Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini ka pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Jules, 2016, for men. Iyan ni siya ni Christian Dior. Panalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, pahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, berde, nga mapresko, nga jutay, nga pagkakaham. Na amo na siya konsimutan. Do herbal nga hamot. No? Angay ni siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have galbanum kag herbal notes na masimutan mo dayon ang galbanum kag ang mga herbal notes wala gin lista kung ano pero berde mga dahon siguro amo na siya. For the mid, we have cyclamen, hidion kag black pepper na ang black pepper gahatag sing iya nga pagkakahang kag ang cyclamen kag hidion ng pagkabulak nga hamot. Kag for the base, we have fir, leather, kag cedar na may pagkakahoy man siya kag may paha siya nga hamot. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa gusto naman, bye-bye.